Hey, what's up mga paps? Welcome to another Ilonggo Dad video. Kaya sa video ngayon ay discuss ko sa inyo kung paano ako nagpaniwang using intermittent fasting. Ang pagpaniwang or pag-improve sa fitness hindi mahapos, especially kung medyo may edad ka na, kag over 30 ka na, kag kung sako ka na sa imong mga obligasyon. Kaagin ako paniwang sa una, no? On and off lang galing, kag pirmi ko to yan nag-gym sa una, halos adlaw-adlaw. Pero ang pinaka-major ko yung fitness transformation was 7 years ago. Mga 35 pounds gito ang ginlose ko. Ang obra ko to anay is strict toged, no, nga isip sang calories or super meticulous calorie counting, no? Dapat hindi ako maglapaw at least 1,800 calories a day, no? Kag adlaw-adlaw ginang ako niya nga workout sa gym. Mahambalo man yung effective sa una, nagniwang gid man ako. Galing hindi mahapos. After sang pagniwang ko, medyo napabayaan ko naman ang ako ng fitness. Nagpinagusto naman ako kaon, kag medyo naga-less and less na ang physical activity ko. So ang ending, nagtinambok naman ako. Gain back ko tong ginlose ko, naghabok ako asa 90 kilos. Pero naisip ko, liwatong ko lang tong ginhimo ko, no? After all, successful man ang paniwang ko sa una. Been there, done that, liwaton ko lang eh. Hay, pero na-realize ko, easier said than done. Especially kung may edad ka na, ang imo metabolism pwerte nakahinay. Tapos, hindi ka na basta-basta maka-exercise with intensity. Siyempre, gatigulang ka naman mo. Tapos, busy pang lifestyle mo. So, kung budlay sa una, mas nagbudlay pagid subong. So, naisip ko, lainon ko na lang ang diskarte ko. Mangita ako sang lain naman nga style sang pagpaniwang. Something nga masustain ko, kag healthy. Kag okay lang sa akon bisan hindi dasig ang resulta. Bisan amat-amat lang, okay na ko na. Dili na nagsulod ang intermittent fasting or ginatawag nga IF. Actually, duwa sila sang keto ang gin-consider ko, ang keto diet bala. Pero na-realize ko nga ang keto diet do mas mabudlay para sa akon. Kay ma-prepare ka pa na sa mga meals. Anyway, nakadesisyon din ako nga dayunon ko ang intermittent fasting or IF. So sa video nga ini, hindi talang pagfokusan ang science behind the intermittent fasting, no, nga method. I-discuss ko lang sa inyo ang na-experience ko. Anyway, damo mada YouTube videos nga ga-explain kung ano gid ang intermittent fasting. Search nyo lang . So ang intermittent fasting is not a diet. Ano lang na siya, daw timing, no, sang pagpangaon kag sang pag-fasting. Sa isa ka adlaw or 24 hours, dapat maalat ka da sang time nga hindi ka gid magkaon-kaon. Hindi ka gid mag-consume any calories sa lawas mo. Dayon, alat ka man time na pwede ka kakaon. So, the more time nga ihatag mo sa fasting window mo, that means wala ka may ginakaon, mas maayo. Damo style ang IF, ginatawag ini siya nga protocols, no? Pero in my case, ang gin-adapt ko is the 16-8 protocol. Buot silingon, sa 24 hours ko, 16 hours dapat wala ako may ginakaon. Bisan ano, wala gid dapat tubig lang. Tapos sa 8 hours sang adlaw ko, pwede ako kakaon. So with that, ang ginpili ko is from 12 noon hasta mag alas 8 ng gabi, pwede ako kakaon kag pag gusto ako kung anong kanon ko. Tapos after 8 o'clock sang gabi nga na, dapat wala na ko kaon-kaon hasta naman mag 12 noon pagkabuwas. Okay, naliwat ko damo ni siya style ha. May ara iban niya 1 meal a day lang, okay? So, the whole day, wag sila kaon-kaon. Tapos maalat lang sila 1 hour para makakaon sang ila 1 meal. Pwede man na matawag nga 23-1, no? May ara man iban alternating. Sa adlaw nga ni makaon, pagkabuwas hindi, pagkasunod nga buwas makaon naman. Pwede man na siya. Those are intermittent fasting protocols ang tawag na. Okay? So, ang ginpili ko liwat is ang 16-8. Ang nami sa IF is makapagusto ka kaon sang gusto mo. Okay? The idea is not to restrict you from eating certain kinds of foods, pero dapat gina-timing mo lang kidang kaon mo. So kung mahilig ka magkaon pizza, mahilig ka magkaon ice cream, mahilig ka magkaon sang kung ano-ano da, okay? Pwede mo na makaon sa intermittent fasting as long ginakaon mo lang sa eating window mo. However, ang hambal nila, ang pinagid ka-effective daw is intermittent fasting with low carb o high protein diet or intermittent fasting kag keto diet. Kung i-combine mo na sila kuno, amo nang pinakanami nga pampaniwang gid nga method. Without further ado, umpisahan ko na ang pagsaysay sang akon nga intermittent fasting journey.
Okay, isang day 1, in kilo kong lawas ko. Okay? So pag kilo ko, ara ako sa 90.8 kilos. So sulusubra na 200 pounds. Tama ginay kabugat para sa akon. Tapos ang amo na nga time, laway-laway pamatsyag ko. So amo ning tsura ko during that time. Na kwerte katambok, kag out of shape. The night before that, why na ako nagkaon since 8 p.m. So ginulat ko gid nga mag alas 12 kag magtimpla sa ang akon nga kape. Kaya mo na inandan ko mo kape. Okay, keep in mind nga pwede ka kainom kape even on your fasting window pero dapat wala lang kalamay. Pero ako why gid ko kainom-inom. Ginahulat ko na lang gid mag alas 12 kag mag-start consume sang calories ko. Well, of course kay day 1 taas gid ang moral ko, excited ko sang intermittent fasting ko. So, I make it a point nga ma-start ko healthy So, ginubra ko sa diet ko is more on fruits, no? Paluto ako laswa. Gina-make sure ko get nga healthy, especially sa mga first few days ng intermittent fasting ko. Tapos on my eating window, I just continue with my routines, no? Sa pangadlaw-adlaw ko, gaubra ako sa mga daddy duties ko, gaubra ako sa work ko. I just go on. Wala gid problema. So, sa day 2, dito na ako nag-start exercise sa aga. So, hambal nila, ang pinagit ka-effective ko nung pampaniwang is to do your exercise sa aga while you're still on a fasted state, no? What silingon, wala ka pakitanan, exercise ka na nga daan. Kaya hambal nila, ang lawas mo dito siya makuha energy from the fats nga ara sa body mo. Okay. So, sang day 2, nag-start na ako jogging. Medyo nabulayan ko, after ko jogging, ginutom gid ako. So, naghulat gid ako hasta mag 12 o'clock to get my first meal. Okay, sa day 3, dirigid for the first time nga na-realize ko ang benefits or advantages ng IF. May ara ko to transaction that time sa city. Kag wala gid choice kundi magkaon kami ni misis ko sa isa ka restaurant. So, ang ginhimo ko is ginhulat ko gid. Of course, mag alas 12 ka magkaon sa restaurant. Japanese pa to balagin kaon namon mo. Baw, medyo napadamo ang kaon ko kay pwerte gid ka namit sang Japanese food nga gin-order namon. Pagkatapos namon kaon sang panyaga namon, nang share tea pa kami bilang dessert. Sa isip ko, bisan damo kaon ko, okay lang eating window ko man Pagkahapon, go on with my daddy duties. Nagtudloan ko pang bata ko magbike. Naglagaw-lagaw pa kami sa Esplanade. Baw, nag-ingos pa sila after sang amon nga lagaw-lagaw sa Esplanade, nag-ingos sila mag-Jollibee. So, wala naman choice, nag-Jollibee naman ako, nanginaon naman ako. But it's okay, eating window gyapon. Kung mahimo, I eat healthy options, pero kung medyo alang-alang ako sa time, kag lugar, gakaon ako sa mga restaurant. Wala ginaya kaso basta intermittent fasting. Pag abot sang day 4, medyo nagilty ako sang panginaon ko sang day 3, dili na ako nag-start exercise sa gym. Dili na ako nag-start weight training sa morning on a fasted state. Hambal nila, kung mag-workout ko nga wala kinanan, kaluya sa imo. Well, sa ako nya case, though hindi man gid, though okay man lang. In my case, kung nabalasan ako, kalipat gani ako nga gutom gali ako. Pero pagkatapos ko workout, kinabatsyag ko na ng gutom ko. Pag 12 o'clock, chibog na yun. Pag abot ko sa kondo, ang nagsugata sa akon, KBL. Okay, padala ni nanay. May cookies and cream pa. May cookies and cream pagid. Okay, balaan niya gid niya ka intermittent fasting ko ba? Actually, pwede ko account subong kay eating window ko. Wala gid problema. Ay, cheat siya. Hindi ni cheat, eating window ko subong. Okay, so amo lang ning routine ko, no? Hasta maglabot sa day 7. Ang akon nga exercises ginasari-sari ko. Kisa ka boxing, kisa naga weight training, kisa nagadlagan, kisa naga-stretching, ginabalot-balot ko lang, no? Para hindi ako mabore bala. Hasta nga nag-abot ang day 7. Kinkilo ko naman liwat ang lawas ko. So, after 1 week of IF, amo na ning ginbuhin ko. 89.8 ako subong, so that's 1 kilo. Okay, so 1 kilo ang in-lose ko for 1 week. Not bad, right? So, sige yung na. Mga 1 kilo. Amo ni siya ang tsura ko. Okay, side by side comparison, makita nyo na nga may difference na gid man. Okay? Not much, pero may ara gid. Pero ang importante hindi lang ang kung anong makita ta, kundi kung ano man na ginabatsyag ta. Kag after 1 week of intermittent fasting and exercise, kanami gid sa pamatsyag ko. Okay, ang mga na-realize ko after 1 week of IF is
Ang pinakamabudlay nga part is ang first 3 days kid, no? When it comes sa pag-agwanta sang gutom kag cravings. Bala nyo, kung naanad kita mag-midnight snack, for example, naanad ang lawas ta, ngagakaon kita tungang gabi. So pag abot sang time nga ina, nagahatag na sang signal sang utok ta kag ang tiyanta nga, huy, kaon ka na, gutom ka na. Pero actually, kaya pa na sang lawas mo. Hindi ka na gutom, hindi ka na mapatay. Okay? Naanad lang gid ang lawas mo sang habit mo of eating snacks during midnight. Amo man na sa pamahaw, no? Same principle applies. Kay tagabugtaw ta, gakaon kita dayon. So, every time mabugtaw ta, kag hindi ka magkaon, mabatsyag ka ginagutom. Si brain mo, or ang tiyan mo, naanad na, ngagkakaon ka da. May sugar nga gasulod sa lawas mo. Abis ang brain mo, something is wrong with you, nga wala ka na imo yan, nag-feed during that time. Or sa totoo lang, your body can handle a long time nga wala pagkaon. So, amo ni ginatawag nga fasting. After sang ikatlong adlaw sang ako na IF, daw nadula na ang gutom nga nabatsyagan ko. Tagaaga. So, daw naka-adjust ng lawas ko. So, it's all about forming new habits eh. Okay, so daw na-excite ko sa akong progress, kimpadayon ko naman for another week ng intermittent fasting ko. So, same routine, amo lang yapon yung ginaubra ko. Samtang nami ang matsyag ko, kay gamagaan ako, medyo ginadugangan ko man ang intensity sang exercises ko. Pero, wala ko gid ginapatamaan. Nakulbaan man ako may injury. So, gusto ko swabe lang. When I feel like nga daw gusto ko mag-exercise ang tudo-tudo gid, ginawaswasan ko man eh. Like I said, kung may edad na kita, hindi na maayo ang recovery ta after every workout. So, inuman ako sang multivitamins, mga supplements, especially vitamin E, B, no? Kag sa mga supplements yan ng mga amino acids, BCAAs. Kag may ara ako ginainom nga weight management tablets nga ginhatag sang manghod ko. Effective ni siya magpugong sang imong cravings kag magpanami sang imo energy levels. Pero wala ko ka-depend sa mga vitamins and supplements nga ini. Most of the time gani kakalipat pa ko mag-inom. Pero it helps. So sa week 2 ko steady lang exercises. I make sure nga may activity lang ako every day. Ang pinakuro kapahuway na is ang magtulo-tudlo Muay Thai sa mga friends ko, sa mga bata ko, kay misis ko. Namo na ng pinako ka pahuway, daw light exercise na para sa akon eh. Tapos when it comes sa pangaon, lutong bahay, no, amo lang na fruits and vegetables kung mahimo. Pero near the end of the second week, dirigid na test ang intermittent fasting. Okay? May family day sa school sang bata ko. Kagbala nyo man na, basta family day, damo ginaya pagkaon. So, hindi mo na mapungkan, kaon ka lang nakakaon. Wala akong ipungkan lawas ko Kaon lang gid kuya kung anong arada. After sang family day, nag-mall pa kami, nanginaon pagid kami liwat to. Tapos the following days pagid, may mga activities kami sa work, nga gakinaon man kami. So, this is why nga ginpili ko gid ang IF, kay because of my lifestyle, no? Sa akon work, kag sa akon nga lifestyle as a parent with my kids, no? Bla mo, hindi ko man gusto nga daw si Tonto kay mo yung, ay, hindi ko magkaon, pero damo-damo na bla pagkaon sa palibot. Well, of course, hindi ako magkaon kung breakfast kay ano ko pa na fasting window ko pa na dapat Pero kung lunch kag dinner, basta sulod lang sa eating window ko, wala gid problema. So, pag day 15, na-curious ako, gin-check ko liwat ang weight ko. Curious ako kung nagbuhin giman ang akon weight despite sang panginaon ko sang last few days sang akon second week. To my surprise, 1 kilo naman ang ginbuhin ko for my second week. Wow, believe! Imagine, amo na to panginaon ko, nagbuhin man ko gyapon 1 kilo. So do nag-amat-amat, naging ko confident sa IF nga ini. Do effective gid man. So kay nagtaas ang confidence ko, pwede na ko panginaon without too much guilt, no? Though hindi na ako guilty kung magkaon ako. Especially daan niya kisa, I get invitation sa mga lunching sa mga restaurants bala. Di may kananay ginaya. But since nga amo to natabo, nagbuhin gyapon ang weight ko, daw wala na ko guilt manginaon. Pag abot sang day 20, gin kilo ko liwat ang lawas ko. Kaya na excited ko Why ko naging palabot 1 week. To my surprise, 5 days lang na ang balot. Nagbuhin naman ako 1 kilo. Okay, wait for it. My weight is 87.8. So 5 days, 1 kilo. Do mas nagdasig pagidya ang weight loss ko. So, amuning side-by-side comparison sang lawas ko from day 1 compared to day 20.
So kung ano man makita nyo nga difference, hindi amo nang pinaka-importante. Ang pinagid ka nami da is ang pamatsagan ko gidya. I feel much better gidya. I feel fitter and healthier. Okay, to summarize, nag-lose ako sang 3 kilos or 6.6 pounds in a matter of 20 days with intermittent fasting and regular exercise. Tapos, hindi pa ni strict diet ang ginobra ko. Okay? May panginaon pa na sa mga restaurants kag kung mga ano-ano ha. I must say, sa ako niya experiensya, intermittent fasting really works. Okay mga paps, just to be clear, last 7 months pa ini. Since then, nag-on and off ako sa intermittent fasting kag sa exercise. Of course, damo nagkratabo eh. Nag-pandemic kita, nagdinagyang. So, wala ko gid religiously na padayon ang intermittent fasting, pero wala man ako nagpapaya. However, recently, nag-decide naman ako nga maging religious naman sa IF. Kay gusto gid labuton ang target weight ko nga 75 kilos. So, I've been doing intermittent fasting again for about a week. So, gin-check ko naman ang kilo ko. Are. So, okay, not bad. Mas magaan ako. In just 1 week, nagbuhin pa gid ang weight ko. Okay lang bisan hina yung pagbuhin sang weight ko. Progress is progress. Wala niya kaso sa akon. Basta malabot ko lang ang akong target weight. After all, hambal sa mga experts, hindi ka gid entirely mag-depend sa scales eh. Kibla mo kisa, bugat ka sa kiluhan, pero kung tanawon mo ang lawas mo, visually, niwang ka naman. Kag, ang importante is how you really feel. Okay, before we end, may gusto pagid ko ipakita sa inyo. May ara ako viewer nga nag-chat kami kay naka-istorya siya sa akon nga intermittent fasting man siya. So, isa ni siya ka OFW sa Dubai. So, tambok ni siya sa una. She weighs 86 kilos kag nag-intermittent fasting siya na naog siya sa 60 kilos in a matter of 6 months. So, 16 kilos gid ang ginlose siya with intermittent fasting. Pero sunod sa iya, ang iya method is pure intermittent fasting lang gid. Low carb kag high protein. Wala na siya gani i-exercise. Pero naka-lose siya sang 16 kilos in a matter of 6 months. Tapos, ang hambalya sakon, wala labot niya nagniwang siya na dula pa ang mga ginabatsyag nga sakit sa lawas siya. So, congrats Gladys. I'm proud of you kag naging inspirasyon kagid sa akon. So, okay mga paps, I'm just sharing with you my intermittent fasting experience. Pwede ko mambal nga gina-recommend ko gid sa inyo. However, you must do your own research, okay? Damo da sa YouTube kag mga articles about intermittent fasting. Don't just take my word for it. Do your research para may knowledge man kamo sa subject na ni. But all in all, gina-recommend ko gid ang intermittent fasting kung gusto niyo magpaniwang the healthy way. So sa mga viewers ko da nga nakaagi na intermittent fasting or naga-try gid subong mag-intermittent fasting, leave a comment below, no? So lihay kami kung anong experience niyo para maka-discuss kita. And if you have questions about intermittent fasting, just drop a comment sa comment section below. Okay, so mga paps, until next time, Ilonggo Dad, out!